Mugid ini ang isa sa mga pinakapaborito ko nga menu sang Ilonggo. Linatik nga kalabasa, malunggay, balatong, pasayan, gata. Paborito ko gid ni. Parisan pa ini sang pinarito nga isda, tamsak gini sa imo nga baba. Namitan ko nga daan basta utan ang akon sudan. Maluwas nga manamit na masustansya pa, gapatin aw pa sang imo nga buaw nga mata. Simple na nilutoon kay ang mga ingredients ala sa imo palibot o kon sa ugsaran sang iba. Siguraduhon mo lang nga malasig ka magdagan, ka magtakla sa kudal sang kawayan para hindi ka madakpan nga lampingasan. What's up mga animal? Are you alam pingasan? Another day, another blessing. Charot nagali no sa tanan nga mga mandurigba, nga house nanay, ag house tatay, nga wala untat pulaw bugtaw para sa ila nga pamilya. Naluto kita gali sa isa sa mga paborito ko nga Ilonggo dish, amo ang linatik sa kalabasa na may pasayan, balatong, malunggay, gata. Nagbakala ko di gali siyang 30 pesos nga kalabasa, 40 pesos nga gata. Nagpreparar na ako digali isang akon nga ahos, 4 to 6 clubs, hiwa ko lang sang ginagmay. Nag-slice man ako diron sang sibuyas nga small lang no, 2 ka bilog. Slice ko lang nipis-nipis nga doa mo sini para suwabe. Balor nga 150 nga pasayan halin sa Punta Bidra. Tapos nag-slice ko di sang balatong balor 30 pesos. Ginapa-shout out ko dagali ang tanan nga mga mandurigma, nga mga nanay kag tatay no, saludo gid po sa inyo. Ginapa-shout out ko man tanan-tanan gali nga mga Ilonggo no. Girl, boy, bakla, tomboy. Welcome gid kamo diri sa akon nga vlog no, kabay pang magpinuligay kita para sa aton nga ekonomiya. Pa-comment naman ko dagali no kung sa diin kamo naga-start para mabalaan ko kung sa diin na nakalabot ang akon mga video nga tinikal. Pinapa-shout out ko man nagali ang mga mayayaman ni nakin ng mga star senders. Si Clean Ivy, Yabs Mendoza, Nang Rona Ravilo, Complemendo, Baubadabo, gid sa inyo nga salamat mga galanters, mga mayayamans, mga fans ko. Thank you very much. Pero may ara, bigyablay nga mga tao nga hindi mga ka-appreciate sa mga regalos ila no. Ang gusto nila yung ihatag sila, pati ang imo nga si para balanggaan mo 20 pesos diya pagbatonon kay gusto niya kaya 1,000. Sila man ang mga tao nga gahambal bala permi sa imo baw si Sarge nakaluwag-luwag lang bugalon na gidya wala nagapanapak sang iyang nga mga kaparyentian kag mga amigo kag mga amiga ara balang i-private message kanila tapos mga musta ang ending mangulang buli sa imo kwarta ara balang paluoy-luoy sa imo kitungod sila pigado pinali nga sinuktanay na damo na sira rason sa imo hindi gid malikawan ang ilang nga pagkalampingasan nga binatasan ara balang ilang nga mga magic word bayaran ko lang sa katapusan sang ano sang kalibutan bo mga lampingasan nami si inyo pakdulon sa dahil na pamatyagan sa tawo nga inyo ginutangan tuburan sang kwarta nga wala sang katapusan ang iba niya matublok lawi pa mahambal pa sa imo nga hindi na lang napagsukta iregalo na lang na siya sa Pasko kanami yagid sa ila nga mga tublok lawi matyaga nila sa akon si Santa Claus yung takot dako nga tao ako nya gamay sa akon nga tao niwangit pa dako lang tiyan pero hindi kuya si Santa Claus nga lampingasan ka to na may hambalon batan ikaw to nagpautang para hindi ka pagbayaran para mamuti ang imo mata sa panukot sa iya kabudlay gyagli magmayo-mayo sa imo kilala kag sa imo nga pamilya no kay do sa wala lang gidya sa ila ya do mga batinggilan ya no kung imo sila sukton do ikaw pa ya may sala palayaw do ikaw pa ya maluhod bo ang bahugan iso kalingo mga lapit-lapit ka lang diri bo binti noon kung gid mga talinga mo kay mga dahi mo pang gat niton kung gidna mo ang malain pa kung ikaw naman ang magsinuplado sa ila ichismis ka o ilibak kanila sa iban nga tao baw si Sarge to tama kabugalon tama katikalon do anom na sang una man permi na sa tinambay-tambay diri sa may Kalinamon sa may San Jose baw nakadawa-dawa lang kag naka mayo-mayo ang pangabuhi ya do hindi mo na gid mahulman ya
ahaw sa 1,000 sukton niya gid kami ya. Tani ginarigalo na lang sa amon kay pigado kami nga mga kilala nan amo gina ang mga rason sa mga kabalan kag mga lampingasan.